Sining linya ang former officer sa SRA from Negros Occidental, Attorney Dino Yolo. Sir, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod Section. Brian Mordan. Ngayong aga man mo, Action Brian, of course, at lang at nagpramatin sa programa mag-aga. Salamat gid sa time, sir. Ba nakibot kami nga si Senador Mig Zubiri liwat nga nagpanawagan sa DA kag SRA nga dapat hindi na padayunon pa or untaton ang importation sang kalamay diri sa pungsod Pilipinas bangod nga doon na disgrasya gid ang aton nga local products. Ano gid sir sa imo paglantaw subong sir anong status subong sang kalamay ta sir sa Pilipinas kag Negros? Ang status? Okay no, definitely after the sugar order na nagpanugot sa pagpasulod sa 200 betri ko tonelada nga kalamay black yung presyo nato no. So amidst the present prevailing conditions naton sa sugar industry wherein ang abono nagsaka by about almost triple no. Ang presyo from 18 months ago kag ang aton nga presyo sa gasolina do na doble man. Disaster gid ang aton nga cost of production. So amo na subong ang mayor nga challenge natin para sa industriya sa kalamay. So maghambal kita nga nag-down ang price gikan sa planters inaya sir kumbaga sa pagpagaling na pero pag-abot sa merkado nga ang agreklamo gyapon in fact before sa imo sir naka-interview kami manog baligya nagmahal ang presyo sang kalamay. Ano nga factor de sir man? Okay no. Of course no, napakatutok na sa tag-ilinit no. Kadako iman ang aton consumption figures because bakit sa ining mga tamis lang no, sa mga coolers naton kasi no on local level lang heavy consumer na sa kalamay. Ang dito man yan sa aton sa Metro Manila, may mga logistics problem at sa kung dapat how many months no. So inang nag-add up na siya. Lang siguro intindiho ng naton on the end pa niya sa aton ng mga sugar producers or farmers na 90% sini Action Bayan magagmay. Now nagabaligya pa lang sila on a weekly basis, no? Wala pa sila capacity para magpa-refine sila or mag-process ng ilang kalamay. So, muna ang nag-biktima man subong no, kapareho sa iba nga agri-product. So sa imo nga pananaw sir, dapat i-stop taanay ining importation para matagaan man tsansa nga aton sa nga local products. Kung isipon ta daw husto gid si Senador Zubiri sa iya panawagan. Hindi nga naguro para sa kalamay no, kundi para sa tanan aton nga agri-product. No? Yes. Recent pandemic ako nakita kung ano ka importante yung food security no. Panangitan abi nga tabu ang isa ka sitwasyon kaya kada pungsod manira saya sang access to agri-product manong Pilipinas wala pa kita bala sa kwarta nga dako para magpakal sang iban nga produkto. So we should always work for food security. Pero paano kita maging food security paano kita maging food sufficient muna nga aton nga pulisiya ara sa pro-import. Also ara ita rice, corn, sugar, isda, halos tanan nga agri-product at tanan nga isda no. So amo na lang na yan aton nga pulisiya. Di ka malugi kita nga aton farmers kag tanan aton nga those involved in sa agriculture. Kulang gid ang suporta sa gobyerno sa subong nga ginabag or wala gani sila may ginabato. Amo ginang next ko tani nga pamangkot kung anong mahimo sang gobyerno galing kiti ikaw mismo nagmensyon nga kulang gid ang suporta sang gobyerno nga ayan sir nga matutukan taman ganing iban nga mga proyekto dang iban do hindi gid man naton gani mapuslan gid pero ining kaangay sining agriculture labi na gid mga farmers ta nga mga pigado do hindi gid mahatag ini Attorney Dino sir man Yolo sir. Pati gamay gurong gan. Pati gamay gurong kanit. Pigaw na di. Ako ni so ang pagsuporta sa agri sector is basic no. Because if we cannot produce food no, ang pinakasubok nga bagay ang ato pumunuyo o those sector na nag-provide sa pagkaon sa lamisa or open the nut ang ilang pamilya mo nagutuman. So I think it's just that natural for government na dapat we should come in strongly sa pag-suporta. So
kita permi kita gambal nga barato sa ibang nga funksyon. Natural barato na yang ila nga kalamay, natural barato na yang ila nga humay, natural barato na yang ila istra. Ito suportado sila sa gobyerno mo. Ayun. So, ang ila productivity goes up, ila profitability also goes up. Sa ato niya balikan. So, ako nang the sad part of being in the agri sector. Ang problema pag sa ato na attorney kon manghatag abono o kon inang mga binhi balasang humay paglambot sa mga munisipalidad kag cities mo ginakatingan pa sang mga manughatag tanga miyembro sa mga nagapungko sa City Agriculture Forest Office bala. At kadamo naman kita sa mga experience na no. Mula na I think it's time for us no na the pandemic has opened great opportunities for us and realization that we need to go into ensuring food security. Di paano natin ma-ensure food security natin? Ang urea was 800 to 918 months ago. It is now hovering on the 2,400 price level. Ang aton na diesel fuel, which is a vital component sa sa agri-production. Punta na sa sa tubo or sa sa pagpanagat, no? Was only 27 pesos in 18 months ago. It is now at 54 pesos, 100%. So how do we expect them to to produce and to profit? Pero diri sa aton attorney sa iyong paglantaw na dako gyud man epekto ni bagyong Odette di sa sugar ta sa plantation sa Tubota nagliga. At it's a very nice question Inang ang apektuhan na yan sa Odette, basically Southern Negros. Wala yung Northern Negros na apektuhan, no? So, apat malang kabilog central diri sa Southern Negros. And then, sa pang-insindi na kung kaya man kita di on the ground, no? Ang, I think, 2 or 3 immediately was able to recover, no? After a few days, no? Isa malang ang natulutamaan din. So, I don't think Odette is the main reason. Yes, but rather, kung basahon mo ng sugar order, ginapabura naman natin buwat ang mga dagko ng mga industrial corporation o na binigyan ng leverage ni company. Sige. At least may ideya kita gamay nga ton sini nga mga planters diri tamo na nagaululubo sila subong amo tong mention ko kaina ngati kanami kay ginapatambok nila tudong kalamay nila ila tubo pag ani nila dala sa sentral dito sila galalain kay tindo hindi gid masyado makagawi or bawi or makaginansya pero medyo gamay-gamay pero sige na lang kay amo nang realidad subong. Anyway, si Attorney Dino Yolo, ikaw ang tingog pila ka adlaw sa Congress, may ideya kung anong kalamay taga Negros Occidental amo nang inaasahan sang mga sugar planters, Attorney? Well, of course, no, advokasya nato ng agrikultura sa subong labi na gid na kita katon kung ano ka importante sa aton nga tinion subong nga ara pagitagyapon sa pandemya. Sige. With that, Attorney Dino Yolo, sir, salamat sa serbisyo. May aga kag mabuhay ka, sir. God bless aton. Madamo mga salamat sa inyo, Action Brian, of course, sa tanang tagpalamati may angas tanan. Kita mo?